Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika sa Iloilo. Pagpatigayon sang limited face-to-face classes kinaduso sa Department of Education. Mga pagpanganda ato ni Baloon sa sininga report. Preparado kag full force na ang Department of Education Iloilo sa pagpatigayon sang expanded limited face-to-face classes. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Leonel Salvilla, Public Affairs Officer sang DepEd Iloilo, ginpahayag sini nga nalipay siya sa liwat nga pagpaidalom sa Alert Level 2 sang probinsya. So in terms of preparation, we can proudly say man no nga 100% handa na gid sila from the teachers no up to bisan sa aton mga learners and other school personnel sa pagpatigayon man kag sa pagsuporta sa aton nga mga ginikanan and different internal and external stakeholders, especially our local government units. Subong nga adlaw Marso 1, liwat nga naghiwat sang klase ang mga manunudlo sa Granada National High School Ballesteros sa Banwa, San Carles. Mayara man sang limited face-to-face classes nga ginhiwat sa Palanggian National High School sa Banwa, Sang Putotan, kag Kabakanan Elementary School sa Banwa, Sang Alimudjan, Iloilo. Balita nagikan sa Department of Education Iloilo. Ini si Dane Raffles, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.